Press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 54. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Melvin Tiero, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, mayang gabi. Yes, aksyon na Brian, may gabi man simo kagaya ni aton nga pinakuling lakat sa panahon Mayo 28 tuig 2022. Sa kabilugan wala kita sa nakita nga low pressure area sa sulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Padayon nga nagaapekto sa aton ng southwest monsoon o kon habagat nga nagaapekto sa nakatundan nga bahin niya sa pungsod Pilipinas. Ang Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa kag ang Western Visayas mangin magalumon ang kalangitan kag lapta-lapta nga mga pagulan kung pagpangilat sa pagpanagoob nga dulot man sang habagat. Ay iban nga bahin sa pungsod Pilipinas, maka-experience sang kasarangan nga panahon, magluwas lamang sa mga isolated man yung mga pagulan o kung pagpangilat man kag pagpanagoob nga dulot lang sang localized thunderstorms. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag Bacolod City, maka-experience kita sa maglugalumon nga kalangitan kag mga lapta-lapta man mga pagulan o kung pagpangilat kag pagpanagoob labi na sa kapunanon o kung kagabihon nga dulot man sang habagat. Mahinay tubtub sa kasarangan nga huyop sang hangin gikan sa nabagat na nakatundan kag nabagat na nag-impluwensya sa kabugusan nga bahin niya sang probinsya. Kag ang kadagatan sang probinsya maayong kasarangan tubtob mabulobalod. Ang aton nga taob alas 6:01 kaina sang gabi nga may 0.9 metros nga kadalumon kag magabalos kita sang hunas ala 1:43 buwas man sa kagahon nga may 0.3 metros nya kanabawon. Ang adlaw nagatunod alas 6:06 kag magabutlak alas 5:24 buwas sa aga. Ang aton temperatura naka-record kita 24 ka naglabot kita 32 degrees Celsius. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamo salamat ka mayong gabi sa luwat. Salamat kay Sir Melvs, mayang gabi. Thank you, sir. Aksyon Firing Line. Normal nga lakat sang panahon sining maulanon nga sitwasyon naton matapos nga tigin palayag sang pag-asa tinilikdan nga simana nga ti ari na gid man kitaya sa maulanon nga sitwasyon. No? Sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 56, mga kaaksyon, subo nga adlaw Sabado kita, Mayo 28, 2022. Aksyon Firing Line. Bukas na aton sa nga Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus, ang Twitter account mga kaaksyon. Aton sa nga text hotline sa 0963-7570874 para sa inyo sa nga mga mensahe kag komento. Ang akon sini pamangkot sa nga gabi, ginakuno-kuno nga ang ibutang drug czar sa idalom sang BBM si Presidente Rodrigo Duterte. Anong reaksyon nyo dira mga kaaksyon? Aksyon Firing Line. I-text lang kag i-chat dira sa aton sini nga live ang inyo sini nga komento kay basahon tagidi na karon dugay-dugay. Aksyon
Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. On board na, Tob-Tob las 9 tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano balang galina gumba kag kaulumol nga balita sa aton sining nga pagpangalagad. I-follow up ta karon sa patrol makaaksyon atong aksidente nga nagluntad sini ginamang nga gabi. Aksyon Firing Line. Kag i-check taman karon mga kaaksyon na kay may ara sang update report ang patrol. May koneksyon ini sa tong tatlo ka mga persona nga pinangkastigo. Allegedly base may koneksyon ini nga pagpangastigo didto sa pulis saya sini empleyado nga manughimo o kon manugluto kalitsyon. Aksyon Firing Line. Samtang 4 ka barangay sa probinsya gindeklara nga drug cleared mga kaaksyon. Dumayo nga balita ni Aksyon Firing Line. ano giblang basihan gisinang drug cleared nga ini kay prangkang istorya ako nga doubt gig ko kung paano ini. Paano nila malimpyuhan ining mga barangay sa illegal nga droga? Aksyon Firing Line. Samtang soltero naghikog patay didto sa syudad sang Silay. Aksyon Firing Line. Naabtan sang Iloy sa iya nga kwarto nagakabit iya ho. May higot ang liog gamit ang paha kag wala na sang kabuhi bonano man. Aksyon Firing Line. Samtang 77 anyos nga lalaki makaksyon tigulang gindakop sa kaso iya nga sexual abuso sa DSB. Pero do taga Murcia ini siya 200,000 pesos ang ginrekomenda sang korte. Agod ini siya makapiyansa kag makagwa sang temporaryo. Aksyon Firing Line. Diri sa Bacolod may pila gihapon ka mga manunudlo ang wala nagpabakuna mga kaksyon. Ti paano ni sila maka face to face man? Aksyon Firing Line. Gina-force nila gani ang mga kabataan nga magpabakuna para maka face to face pagkatapos si manunudlo yawaay. Pero kung may ara man lang sang ginatawag naton rason, ti way pilitaya. Aksyon Firing Line. Hindi gani mandatory mo, no? Way kita sang layi, hindi mandatory ang pagpabakuna. So kung hindi magpabakuna, way pilitay. Aksyon Firing Line. Sige, kag isa pa si COVID-19 do nagpuas-puas na gidman. May mga indication sometimes nga nagataas ini siya, pero hindi nagid kasubong sang nagliligad. May mga ara sa mga sub-variant ni Omicron diri sa Pilipinas pero nagakadula man. Meaning, ang aton gobyerno dapat nga i-konsiderar man kung ano ang panindugan sang iban nga wala nagpabakuna. Aksyon Firing Line. Kagang iban nga balita sa probinsya ho, 114 kaduga nga bulutuan sa probinsya iga-evaluate para sa face-to-face nga klase mga kaaksyon. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Amo na mga balita lokal nga nagsigabong subong adlaw diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Firing Line. Manglugayawon ko anay sa mga balita didto iya sa national mga kaaksyon kay ho ang BBM administration nagpalayag na. Ang BBM administration nagpalayag suno pa diri sa kay Attorney Vic Rodriguez. Amo ni siyang Chief of Staff ni BBM mga kaaksyon nga wala subong ginaistoryahan ang pagpasaka sang balayran sang buhis mga kaaksyon, no? Wala ginaistoryahan subong ang balayran sang buhis sa idalom sang Bongbong Marcos administration. Aksyon Firing Line. Maayo ini nga balita para sa aton tanan, no? In fact, suno diri sa kay Rodriguez, Attorney Rodriguez, siya ginaistoryahan pa gani ang ginatawag nga tax relief mga kaaksyon or pagdula sa mga taxes mga kaaksyon sa mga magagmay nga mga negosyante. Aksyon Firing Line. Oy, dumayo ini mayong yuhom-yuhom sila sa mga negosyante kon matigayon giban. Pero ang pamangkot dira ano ayhan ang epekto sini sa income sang Pilipinas kiti kabalo naman kita nga ang ginasaligan sang gobyerno ta amo ang tax naton nga mga pumuluyo kada bakal tada sang balaklon ta may tax nagapadulong ina sa kaban sang gobyerno kag amo na ang ginagamit to utilize sa tanan nga mga programa sang gobyerno. Aksyon Firing Line. Di base kon hindi naman magpanukot sang tax nga ini sa mga gagmay nga mga negosyante
basi maputo kita. Basi maputong gobyerno kagway na igamiton para sa programa sa mga infrasta, sa mga 4Ps naton, sa mga PhilHealth naton, sa mga education scholarship, etc. etc. Action firing line. Oo, siguro ang pinaka-the best guro diri kuan lang regulations. Hindi kay totally 100% dulaon ta ang tax magkaksyon sa mga magagbay ka negosyante. Kuan guro buhin-buhinan lang dira pabor is pabor gid ako, na? Pero kung dulaon mo gid siya it's unfair naman sa iban nga mga negosyante kay ti plariho malang nga naganegosyo. Action firing line. Pero kung ano gid man ang himuon sang BBM administration, kabalo ko gintun-an gid nila ina sang tuman ka mga dalom agod nga mapatuman sa iya sini nga administrasyon, may pagka-unique man niyo si BBM, no? Ka mga kung ang tawon mo iya sini nga mga plano di gobyerno diri sa pungsod Pilipinas, may pagkalain gid ikumpara sa iban. Ang pagkalain sini, may mga tawo nga nagahuna-huna sang doka weird nga type, may mga tawo man nagahambal nga may maayo gid ini. Action firing line. May mga speculations abi nga basi magpadugang saka sa buhis naman balayran, hambal diri ni Attorney Rodriguez sa niya wala ina sang kamatuoran, no? Wala ina sang kamatuoran ang ginatutukan subong kung paano mabuhinan ang balayran sang tax mga kaksyon. Action firing line. Ang utang subong sang Pilipinas hindi billions kundi trillions mga kaksyon, 12 to 13 trillion mo ang utang sang Pilipinas, subong nga amo ini nan dapat iyang tutukan sang BBM administration kung paano naton mabayran ang aton sining nga pungsod subong. Ang aton nga utang sa pandemya lang sa pandemya lang nga utang yara sa 3.2 trillion pesos. Grabe magaling pangutang ni Presidente Rodrigo Duterte, no? Action firing line. Kay tinagpinangutang man to si Duterte agod nga ma-address ipandemya. So matawag naton nga inang way kita di basulon. Sinong nakabaton da sang tag 5 mil nga SAP? Amo na ng part sang ginpangutang ni Duterte. Action firing line. Sino nakabaton sa mga ayuda dira? Amo na siyang part sang 3.2 trillion pesos nga utang sang gobyerno Pilipinas sa panahon sang pandemya. Sunod diri sa Department of Finance magkaksyon, kinahanglan sang pungsod ta kada tuig ang 249 billion pesos agod mabayran ang kautangan. Action firing line. Galing ining 3.2 trillion pesos ayhan nagkadtog ni tanan sa ayudas publika. Ayhan na utilize gini sa Duterte administration sa pagbakal sa mga needs naton against COVID-19. Basi damo maning managsinala ni padulong sa ibang nga bulsada ang nagapungko sa gobyerno ta. Action Brian Warden. Action firing line. Feeling ko do damo ginagayuhan sining ayuda. Damo nagayuhan nga mga dagkuan nga mga opisyalis sa gobyerno. Feeling ko lang galing way kita sang ebidensya. Pero kung i-base naton iya sa ginatawag naton makaaksyon na sitwasyon sang aton sinipalibot, do kadamo gid sang nag-ayuhan gid, no? Do kadamo gid sa nag-ayuhan kag nag-enjoy sining nasambit iya nga ayuda. Action firing line. Pero dali gid lang tamyawon ko hingagaw, ilakot ko lang ni gamay lang niya. May gabi lang kay Barangay Kagawad Tere Chay Nene Kagawad Tere Toreno, si Chay Nene Norma, si Choy Imay, sila gido naga-shot gid subong nga gabi upod kay Arian Paul Compra Toreno, manog papili Barangay Kagawad sa Barangay Kumaliskis. Action firing line. Ginbooking ko si Arian, no? Pasensya ka na, Arian, may 1 point ka na subong nga gabi. Arian Paul Compra Toreno, mapapili Kagawad sa Barangay Kumaliskis. Action firing line. Deserving man pisan batan. Anyways, going back sa aton siring pasensya gid noy, pasensya gid toto, pasensya gid, no? Pero kuha na one step forward na ang gin-mention ko sa mga gabi. Action firing line. Sige. Ang iban nga balita mga aksyon dito iya sa National sa sining nga mga tiniyon. Are, may mga balita diri nga puwerte man, no? Si Madam Sara Duterte, no?
ang aton si Vice Presidente nagpadala na sang communication or nag-ulo istorya na, no, didto iya sa Department of Education, DepEd, ha? Sunod diri sa kay Liloan Mayor Cristina Frasco, amo ning iya sini nga taga pamaba or spokesperson niya, no, spokeswoman niya. Siya si Inday Sara Duterte nag-amat-amat na sang communicate didto sa Department of Education. In short, nag-amat-amat na hibalo sa sitwasyon sang DepEd and nagaulo istorya na sa pilaman ka mga opisyales dira sa Department of Education so that nga mangin komprehensibo kag smooth iya ang transisyon nga matabo kon ini siya ang magapungko na bilang sekretary sang Department of Education pag-umpisa sang iya siniliderato bilang Vice Presidente. Action firing line. So, sang nagligad mga kaaksyon nga Vice Presidente, wala to siya sang may ginapungkuan. Sa drug war, anti-drug war, drug czar, si former President Leni Robredo, ginbutang sa dito daw isa lang kasibana. No? Subong, ang Vice Presidente, manogpungko pa lang, may naay na nga dira siya mangin secretary mga kaaksyon. Action firing line. That's why nga liwat suliton ta. Sa nagligad si Leni Robredo, inayawan ka kastigo sa mga tawo nga wala sang namang-an sang trabaho sang Vice Presidente. I'm sorry to use the word, pero amo na siya. Sa mga tawo nga wala sang namang-an kung anong trabaho sang Vice Presidente. Pero ginakastigo nila si Robredo nga suno sa ila, siya way niya trabaho klase ya by Vice Presidente ho. Gaano lang na sa iya? Action firing line. Kon basihan ta sa Philippine Constitution, ang Vice Presidente, waiting lang gini siya. Amo na ng papel yada. Kung anong matabo sa Presidente, siya na ang mabulos automatic na. No? Kung hindi nabikatikang ang Presidente, o hindi nakahambal, napatay, na aksidente, etc. etc. automatically, ang Vice Presidente, amo ng papel niya, magahulat gid lamang kung anong matabo sa Presidente kay ura mismo siya nang mabulos. Action firing line. Pero ang Vice Presidente pwede gid mahatagan sang posisyon sa gobyerno kaangay ni subong sa kay Sara Duterte kung hatagan siya sang Presidente. Kay subong si Sara Duterte Carpio and the BBM administration isa iya ka tuhog, no? Isa ka linyada. So manami kay may ara sang ginatawag naton isa balang pananawan sa aton sining panggobyerno diri sa pungsod Pilipinas. So wala pa siya kapungko hinataga na sang puder. Sa nagligad si Duterte kag Robredo kwan ato inkwentruhanay ang grupo. That's why nga si Duterte wala gasapak sa kay Robredo mga kaaksyon. Action firing line. Susubong sa tong naga-criticize sa kay Robredo nga wala kamo namang-an sang trabaho niya, subong may trabaho na ang Vice Presidente ta. Kay nga ginhatagan siya trabaho sang Presidente. Action Brian Warden. Action firing line. Ang iban nga balita makaaksyon dito sa National Are, no? Are sunod sadya ini. Kay subong nga adlaw, nagwa ang report mga kaaksyon nga posible, hindi pa ni sure ginaulo istorya pa lang, nga posible base igabutang bilang pinuno or bilang drug czar si outgoing President Rodrigo Duterte sa idalom sang BBM administration. Action firing line. Madomdoman yun ng drug czar nga ini, amo ni ang puder nga ginhatag ni Duterte sa kay Madam Leni Robredo nga guro nag-duty lang siya sang mga isa lang kasimana. Action firing line. Sunod diri sa kay Deputy Presidential Spokesperson nga si Chris Ablan. Deputy Presidential Spokesperson ni BBM no? Siya wala sang legal impediment. If in case gidman, pwede iya nga mabutang mandira si Duterte bilang drug czar mga kaaksyon kung gusto niya mga kaaksyon. Action firing line. No? Kung gusto niya. Amo na ang hambal diri
sang deputy spokesperson, presidential spokesperson ha. So laban-laban gini, no? Laban-laban gini pero hulaton tagid ang final decision sini makaksyon te kabalo naman kita nga si Presidente Rodrigo Duterte way pa nakapungko si BBM naghambal na, no? Naghambal na nga kabay pa sa idalom sang BBM administration padayunon ang iya sini nga programa amo ning ilagi dia programa niya mo, no? Ang battle cry ni Duterte nagligad parti sa illegal nga droga padayunon sang BBM administration ang paglagas sa mga illegalista labi na gid sa illegal nga droga. Action firing line. So, lantawon ta ini kung diin gid ang kadtuan sini, no? Kabalo naman kita nga ang anti-illegal drug war ni Presidente Rodrigo Duterte nangin dako gid ini nga isyu kag nangin grabe nga kontrobersiya ang gindulot sini diri sa pungsod Pilipinas bangod sa ginaligar sa pagkadaghan ang nagkalamatay nga mga biktima sining alleged nga nanlaban o nagbato nga mga persona, mga kaksyon nga nagbato sa kapulisan sa ila sini nga operation. Action firing line. Subong gani ang International Criminal Court sa pagkadaghang kaso nga ginfile sa mga pamilya sang biktima didto against iya kay Presidente Rodrigo Duterte, no? Against iya kay Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon. So hulat-hulaton ta ini kung ano mangin desisyon tini kay basi bala si Duterte gusto naman nang niya magpa huway-huway kag mag-relax daw 70 plus naman ni siya ba? Action firing line. Galing kay kun mag-drug czar kada mapungko ka man na kag maplano mo kag manugo kag kun anong gusto mo matabo iduso mo to kay BBM kag kun anong gusto ni BBM abi nga ipatuman ikaw may ara ka man sang poder dira daw man na ng trabaho. Oo, sang drug czar mga kaksyon. Susubong pa lang, I am pretty sure nga damo na ni ang mang-ibwal na naman. Labi na gid sa mga tawo nga inang ginatawag naton against iya sa ginatawag nga human rights violation. Action firing line. Kay te nagapati iya ang Commission on Human Rights and other nga mga organizations nga sa idalom sang Duterte administration, grabe gid nga human rights violation ang natabo mga kaksyon. Action firing line. So, porte naman ning ralihay, feeling ko lang, porte naman ning ralihay, ang matabo sini kung matigayon gid man ini. Ti kabalokang hampang ni Presidente Rodrigo Duterte, gusto ya gid papaso ng sa illegal nga droga mo. Ti waya matapos-tapos sa iya sini liderato kay ang hambal to 3 to 6 months nag 1 year hasta nga manaog na lang sa June 30 at noon why gid maubos ining droga nga ini so daw mag-drug czar ni siya basi diriya pag tudtuon papaso ni. Action firing line. So balantayan ini katama mga kaksyon. Balantayan ini katama. Masadya ini kay ato balang nagligad action hands nga naga-enjoy ang mga illegalista. Siya, yehe! Matapos ng termino ni Presidente Rodrigo Duterte, hilway na ta sini. Oy, nagsala ka mo, kay i-drug czar man sa gyapo do mo ning matabo sa iya. Action firing line. Di ka dako sang poder niya sini, kon against illegal drugs, ang paghahambalan nga talakayon sang ni former or outgoing President Rodrigo Duterte. Ho? Action firing line. Di ang mga tuktok hangyo ni mga tukhang ni ang mga pagpanglagas gid niya sang mga kwan, pagpanglagas sa mga illegalista, sigurado gid ko niya sugpunan gid ni kag mas grabe ini subong kon siya gid man ang mga pungko dira. Mas grabe ini ang pagtutok ni Duterte sini nga amay. Bangod amo na lang ning tutukan niya, parte na lang sa illegal nga droga. Kay isang presidente pa siya, ti kadamo sa paminsaro niya bilog tanan nga problema ara sa iya. Iwaya natutukan si illegal drugs. Subong, if in case gid man, he will be the next drug czar iya nga pamuno
diri na lang siya magatutok ito mas grabe pag iniayhan ano magkalinabo sini no. Online sa firing line. Sa aton sining linya si RJ Ledesma ang kabataan party list diri sa aton sa Negros Occidental. Sila man ni ang isa nga nagasinggitan man against human rights violation. Sir, evening, welcome sa Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Mayong gabi, Igid Action Brian. Ako pili si RJ rin sa Kabataan Party List. Aha, sa Kabataan Party List Negros chapter or Negros nga area. Ano, sir? Una-una, anong reaction ninyo regarding sining news nga nagwa subong that outgoing President Rodrigo Duterte basi siya ang bagapungko kag ibutang ni BBM dira sa drug czar? Siyempre, pagkabati na mo na alarmag kami. Kay magapadayon siya po ang marahas, no? Kagdamo gid ang nagalamatay sa drug war ni Duterte. Palpak gid ito gani, ihambal in 6 months sa tudunan niya na ang drug war na problem or ang drugs na problem. Pero pila na katuig, 6 years na wala man gihapon. So, makontinue pa ni siya madamo pagid ang magalamatay parehas ang, for example, fellow youth namon Kian de los Santos na 17 years old pa lang to. Okay. So, napatay siya. Aha. So nabalaka kamo subong pa lang ano because nga hindi man lang gani ang nagkalamatay may mga edad na ang iban mga bataon pagid katama ano. So ano nga sa isang kabalaka isini Sir Man? Ano nga sa isang kabalaka ina? Siyempre, kabalot pa nga si Duterte, mayara ginatawag nga, siya man mismo nagwa sa baba, nga may kill policy siya, no? Kamatsun na ang mga drug suspects, no? Siya mismo naghambal, no? Nga, hindi siya never siya apologize for the drug war death. Yes. So, dala pa lang, kulbaan na, nga, why siya bala remorse sa mga nagkalamatay nga mga biktima sa drug war. So, ginapananaw nyo, gina-assumer nyo, abi, subong, nga posible adtong medyo nagkuan gid man pagsulod sang pandemya do nagdula-dula gid man ang pinatyanay kong operation sa illegal drugs sa Pangabalan may nabilin pagid gani may tigpipila didto gito ya sang 2016, 17, 18 no grabe gito ya 19 pero subong nga amo ni mga reports abi gina-presume ninyo sir nga nagkalahinabo before daw masulit naman subong. Kung siya ang maging drug czar, of course masulit gid kay amo nang iya nga polisiya. Nagakulbaan pagid kay duhangan pagid ni Marcos nung iya pamilya may history man sa grabe man human rights violation. So doble gid no ang mga killings sa ini nga regime. So sa amo sini nga sitwasyon biser sa inyo sini nga mga kabataan party list abi ano ang mga posibleng nga tika nga pagahimuon nyo sa mas temprano pa kay kabalo ka maghambal kita nga ibutang takadira bilang pinuno bilang drug czar why na naiya ini pa nga mga diskusyon pa discretion inaya sang presidente mo nga gusto ta ka ikaw da magpamuno ini meaning anytime of the day ikaw yung leader dira so pwede gini ibuwas dayon mo labi na gid or pagpungko abi ni BBM sa June 30 at noon pwede din nga subong ikaw man da ang drug czar. So subong sir anong mga steps nga ginabalay subong sang inyong grupo? So, syempre, in the first place, no, ang isa kang ginapanawagan namon subong is reject Marcos Duterte. Nag-take nga hindi lehitimo ang ilang pagproklamar, no? Kay tungod grabe nga dayaay, no, by violence ang eleksyon, no, kag mga grabe nga mga questionable isa COMELEC mismo, no, ang iya nga pagdaog no isiridod bitaw mo na mga questionable nga mga metodo. So nagapanawagan kami nga dapat no questionon i-investigate sa COMELEC kung nga nagdaog si Marcos Duterte. Okay. Pero tema ni no, damo gani naghambal gani daw hambal nila daw kanami no kay si Duterte manaog na ato balang nahadlok kidya sa pagpamatay daw nagligwa kon tani ang huna-huna nila pero amo ning gumawa sa mga gabi nga balita nga may posible nga siya gyapon ano ang magapungko dira now sa diri sa aton sir may mga kabataan man kita nga involved nga nagkalamatay sa Bacolod kag Negros bangod sining operation nga ini. Sa Bacolod mismo specifically no wala ako data or datos no sa mga youth na nagkalamatay pero dili for sure sa Bacolod damo man di mga nagkalamatay tungod sa drug war. Okay, may nagakomento man gani nga ang mahadlok kin abi ano kon si Duterte ang mangin drug czar dira. Kung hindi ka naman lang ya illegalista nga mahadlok ikaw sir, any reaction sina?
Amo maginaginambal nila sang last pa kay Duterte pa nga regime hindi mahadlo kundi malang drug addict. Aha. No, pero ang nagkalamatay pero sa Kian de los Santos no, inosente man to siya nga bata no. Correct. Natuon si iya exam pero napatay man siya gihapon. Amo nang pinaka-point, abi. Tsakto na ilang, kung why ka malang sang salangan, hadlok ikaw. Galing kong kaisa, may nagakalamatay nga duwa gid sala. Daw mo na, sir, no? Oo. Daw mo sina. Oo. Sige, hulat-hulaton ta ini, kung ano man ang mga tika nga pagahimuon ninyo, and ara kaklaro man sambal nimo nga ti amo na. No? Abi ko gani, dito sa Metro Manila, pagkabati, sinisling ko ba, may nagapaninghamot na naman nga mag-rally protesta against Duterte nga appointment? O to syempre wala man kami kauntat no nga mag-rally no. Especially in the next weeks masigit-sigit kami Japon no. Sa dalanon para ipanawagan nga reject Marcos Duterte kag syempre pamatukan ang posibleng nga pag-appoint sa iya as drug czar. Okay. Sir, sa imo pananawan, bisan sa drug czar siya, abi, ang mga cases nga gin-file against him dito sa International Criminal Court, mas mapadasig na niguro kay tiway ni siya sa immunity, ano? Kabay pa no hopefully no mapadayon gihapon ang international investigation sa iya sa iyang crimes against humanity. Okay, sige. Sir, ma-shift lang ko gamay, ano? Si Madam Sara Duterte, our newly elected Vice President Abby, naga-connect na to siya sa Department of Education. Given last week pa man lang inform na kita ang publiko nga daw siya ginimangin secretary to the Department of Education, ano? So naginuwa to din ang information man that daw gusto niya na ibalik ang ROTC kag CAT, no? So ang mga hanay sa mga teachers, pabor gid sila. Okay man sila kay additional ining kumbaga daw unit sa aton nga mga estudyante, parts ang discipline kag iban pa mangin reserve sila abi nga mga soldado naton diri sa Pilipinas kumbaga. Sa inyo sir nga hanay sa kabataan, anong inyo sinikomento? Siyempre sa amon niya ginapamatukan dinamo rin sang una pa no against kami sa mandatory ROTC. Kay kapalit akong balikan na ito na kasaysayan no nga abala o ginhukas ng mandatory ROTC. Kay sa 2004 no may napatay no nga UST cadet or University of Santo Tomas no nga student cadet. Si Mark Chua no kaging Bulgar niya ang mga corruption no ang violence yung katabo sa ROTC mismo no. So ginpatay sa no na priso man gid to ang napatay si iya no sa 2004. Amo na nga grabe gid no ang kultura sang violence sa ginapalapnag sa ROTC. And kabalo naman kita kung gusto nila magpalapnag sa nasyonalismo, ibalik nila ang history classes na ipanamio nilang curriculum sa aton ng Filipino history no imbes mag-amuni nga training no. Ay kabalo naman kita no nga kun ang militar no o gaan ta military education ang mga pamatanon, basically do ginahimulan nila ido-ido no ang mga estudyante. Subong bala taw bala ang military naton hindi gani ka defend sa aton nga sa West Philippine Sea no. So amo na nga ginapamatukan ginanamon madamo pa nga pamaagi nga magbalapnag sa nasyonalismo hindi lang sa amo ni nga pamaagi. Okay, pamatukan in what way, abi sir, particular? Halin sa Kabataan Party List yan sa Kongreso kung mga debatihay against mandatory ROTC aragin kami. Okay. For example, na first nominee si Raul Manuel no nag-debate na sila ni Bato de la Rosa sang una regarding mandatory ROTC. And nagalaptan ni siya nga video actually kinaghibi si Bato de la Rosa no ito hindi na masabat no sa pag debate iya sa first nominee namon and future congressman namon na-proclaim naman siya bilang winning party list kami. Kumbaga dito sa Congress, even though nga sa lapit 200 ka mga representatives naton dira, halos dira tanan isa ka tuhog dira, pila lang kamo kabilog abida ang pwede makaaway, pero at least napakita nyo ang inyo sining poder against ni. Oo. Basta minority kami pero kusog Japon na amon nga tingog hindi pa matukan ginamo kung sala gina iya. Wala kami gapadaog sa game of numbers nga tawag na nila sa Kongreso. Yes, okay. Syempre kabalo naman kita no sa sitwasyon ang ibanda gani nga mga I'm sorry may ara sa mga party list dira nga nagdalalaog nga do hindi man party list gani. Ay sakto din na oo. Actually may isa ka research no ang kontradaya no
Yung kalabanan, majority actually sa mga nagapadalagan party list, backed by dynasties, mga trapo, no? Kaya kung balikan natin, kung naabala may party list system, kitungod, gaan representatives ang marginalized sector. Pero ina ng mga agimat, party list, mga ang probinsyano, ano na ang marginalized sector ang gina-represent nila? Yes. No? So, sa mga kabayan block, kani ang bayan muna, no? Nga sa una, 1.5 million ang boto niya, pero nahukas tungod sa grabe nga atake sa amon, sa red tagging, sa vilification, kag iban pa. Grabe, no? Do pila na lang gid ang marginalized nga kwan nga party list nga nakit-an ko subong nga inablang may ara ya sang dako nga mabulig sa aton sining komunidad. Ang iban dira party list ng mga negosyante kag party list ng mga yara man sa poder, no? Sige. Ako yaga prangka malang ko kay matuod giman. Dito niya magkipi-kipi, pwede ako na no, prangkahanay nga istorya kadamo sa mga party list nga hindi mo iya mapuslan. Action Firing Line. Prangka niya nga istorya. Anyway, sir, salamat gid sa imo sa nga serbisyo tonight diri sa Action Radio Bacolod. May gabi kag mabuhay ka, sir. God bless aton. Salamat, Wade. Salamat. Sige. Action Firing Line. Na 7:28 maka-action si Sir RJ Ledesma, no? Ang Kabataan Party List diri sa Negros iyang chapter. Action Firing Line. So 100% sila nga nagapamatok that ang ROTC or C80 ibalik man sa idalom sang Duterte iyang paghinakop dira sa Department of Education. Action Firing Line. Parte naman kay Presidente Rodrigo Duterte nga siyang ibutang dira sa may drug czar mga kaksyon. Ti subong na balaka na ang mga utod naton labi na itong Kabataan Party List to kay ti sigurado sila kung anong nasugdan nga mga human rights violations before sa Duterte administration, posible nga padayunon manigyapon subong sa BBM administration kay ti ara siya bilang drug czar. Action Firing Line. Sanambal ko na sa inyo kaina na pakita ni Duterte gani mo ang iyang sining tuyo nga pagpapas kung tani sa illegal nga droga o galing bangod sa kasangkaron kag kalaparon sang pungsod Pilipinas daw failure gid, no? Why gid maubos illegal drugs and prangkang istorya ara nagapabilin gihapon sa komunidad. Action Firing Line. Ang lain lang dire kiti suno iya sa mga nagkalamatay nga pamilya, damo ang nagkalamatay kag waay gid masyado nabuhinan ang illegal nga droga or nabuhinan gid man gamay pero damo ang nagkalamatay. Action Firing Line. Ti siling ko sang una damo ginapaminsar niya nga problema daw natutukan niya pang illegal nga droga bisan hindi gid masyado abi nga 100% no kay way gid man mo subong dira na lang gid siya bilang drug czar. Wag ko baga daw drug czar, the officer, di siya nga muna nang siya na magtutok sa illegal nga droga. Feeling ko mas grabe pag ini nga pagtutok niya, ano ayahan magkalahinabo. Action Firing Line. Kita agway gitaya against kon awayon ang illegal nga droga kay hindi gitaya sina gusto, no? Hindi gitaya kay sina gusto kay nga maguba gid yang future sa mga kabataan ta bangod sang suyop-suyop nga ini mga kaaksyon. Pero kung maglabot naman ang sa point nga may ara sa nagkalamatay nga kung kaisa do hindi may explicar deeply maka-aksyon sang aton authority kag kung kaysa may ara sang kitaon nga violation man sang operation do hindi naman siya manami. Action Firing Line. Do hindi naman siya manami mga ka-aksyon. Anyways, amo mangyapon tagaan ta tsansa mga opisyalis naton nga bag-o mga ka-aksyon para at least ini sila tanan-tanan makapuloplastar man tagaan ta sila tsansa. Prangkang istorya kung hindi ka man antodya illegalista kag way ka man ang gahimo ya sa katuntuhan sa komunidad mo, duway ka gid man dapat tungkulbaan mo. Bisan maglagaw ka pa ya 24 oras daw way puliais balay mo kun way kay mo kontra, wala sang way ka may hindi ka kawatan, hindi ka man killer, hindi ka man nagausar illegal nga droga, galakat ka lang imo ya nga way ka gid dang paminsaron abi nga may matandog sa imo, luwas lang kun tripan ka sa mga adiktos man da, do amo na be. Action Firing Line. Daw wala gid may mahilabot sa imo mga kaksyon. Naway may mahilabot sa imo nga iya sang gobyerno no? Iya sang gobyerno nga mga tropa abi. Action Firing Line. Sige, la 7:31 na Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton karon dugay mga kaksyon, check naton ang patrol. Kay do nagdugang ang kontrobersiya ho. Sining isang ka pulis nga na-assign dira sa Negros Occidental Police Provincial Office Headquarters sa Camp Alfredo Montelebano Sr. sa Barangay Estefania sining siyudad sa Bacolod. Na-assign sa dira sa
office ba daw services unit, no? Dira siya na-assign, ginaligar nga nagpangastigo ini siya sang iya empleyado nga manugluto niya lechon sa negosyo niya. Action firing line. Nagligad nga daw. Ang rason kay ining nasambit nga empleyado na burawan. Wala kabugtaw dayon way sabla ka do sang baboy kag nakaliso-liso kalitsyon. We don't know kung nakaluto ginman pero way ma-deliver ko no on time dito sa customer. Rason nga nakulatahan sang pulis ang iya sining empleyado. Action firing line. And ang depensa ni pulis, siya way ko tuyagin kastigo nasumbagan ko lang. Kabalo ka sir, once ka nga pitkon mong dulunggan sang isa ka tawo, makonsider ta na nagyapon nga may physical touching na physical touching nga. Oo, may ara na isang pagtandog mo sa kong galingon sa tao, meaning ginhilabtan mo siya. Action firing line. Oo, amo sinaabi. Anyways, may ara sang tatlo pangagin pangkastigo man. Anong koneksyon niya sinisito man sa pulis nga ini? May ara bala? Amo nang hibaloon naton sa aton pagbalik karon dugay-dugay mga kaksyon. Action firing line. Pero dali gid lang ina-endorso naton sa inyo ang Blue. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Maing gabi lang kay Nanay Sinuro. In Landmark, Araman Herdelisa Castillo Mahilom o sinang Herdelisa. Salamat kid sa Barangay Kumaliskis DSB. Melvin Piniafiel, Araman si Nanay Ana, ginagreet niya si Romela Pilar Salmorin sa Abu Dhabi. Araman si Leia Younger Esquivel, Michelle Sayo Higimiroy, Alin Marlingko, salamat gid. Roming Estrabon Hidalanga, Barangay Talaban, Himamaylan, Christine Minies Villalubos, si Marilo Travilla Catinoy, Milili Oligo sa Bani Cave Highway Santangob, Jeremy Padilla, thank you gid kadagab igid salamat gid sa pagmonitor danong sige. Ginatamyaw man ni Sir Oligo si Ma'am Vanessa Star, Doc Matt Mayo, Jinky De Lagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Tuto tatan ginatamyaw ya lang si Kagawad Pani Guanzon or Guazon sa Barangay Mansilingan, running for Barangay Captain. Wow, amat-amat ni sila. Georgia Gargasiran, si Janet Flores, Imbong Jocampo sang Maaw, Labayan Eduardo Jr., Elizabeth Gamala, nakatutok man. Thank you, God bless man. Nonoy Russell Olitan, sang Sitio Sasio, Barangay Panikia, Isabela. Pamela Clavicilias, nagamonitor sa Vista Alegre Araw. Jimmy Senior Latido, Araman sang Mailom. Lilia Taton, labayin again, maghalong na lang ang mga kakompetensya dira sa illegal nga droga. Ara sa poder ang leader of the band. Rodi Salbalion, Action Brian, may gabi, wala ka man guro kahadlokan kung wala ka man gahimo illegal, labi na gid kung droga. Husto. Otay Benedicto, Action Brian, kung si Duterte ang assign ni BBM drug czar, wala na tsansa si Dilima makagwa. Husto. Si Maricel Isok Alonsabi, evening Sumbray, evening kay Telma Pihida, Sion Kadungon, kag Geneza Sibunga Hope sa Budugo kay Remrem Hacienda Conchita La Castillana.
Si Nanay Virgie Alpinia sang Silin Homes, ara man, naga-monitor more power ko, no, thank you, gida. Si Jocelyn Hardinico, hello tanan mga One Negros back to back watching from Payao, Binalbagan. Ba, kumusta na ning back to back ni? Maning Araman, siga. Balikan ko ibang karon, Joby Monares. Balik ko dagdugaya, alas 7:37. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous range ang nag-isang factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Manamyaw kita anay may gabi lang kay Nong Jo, kay Inday Diding dira, no? Si Nong Johnny, si Dodong, si Dodo Ricky dira, ano? Si Inday Bilen, si Nanang, si Nong Juning dira, no? Salamat gid sa pag-monitor sinang Mili. Thank you gid, ano? Kag sa pinalangga ko nga Iloy, si Mama Gamay. Action firing line. Sinang Kwan, sinang Ami, may gabi man, ano? Action Brian, good evening. Monitor lang kami di subong sa Singkang Airport, si Boy Caliso niya. Salamat gid, na. Pamati man si Eric kag Van kag Kef Windam. Si Nanay Dedeng Action Bray. Sige, salamat gid. Hello evening Action Bray. Reaction lang gin interview mo kikulbaan ka kung may plano ka nga himuon dinto man. May plano ka maghimo tinunto. Kag pila na edad mo pag martial law? Ako 12 anyos. Thank you Action Bray. Sige. Okay. Action Bray, para sa akon maayogid nga si Duterte ang ibutang dira sa droga kay para maubos gid tanan ang wala pa maubos. Oh. Ubos gid kamo ni. Evening Action Bray, greet ko lang sila ni Dustin, Julian, kag kay Pastor Brian sa Apostolic Church. Mga friend ko kag ang palangga ko na si Lola Merlinda Toreno. Sige, salamat gid. Thank you. May gabi man kanong Jimmy Malunes, nung Jimmy Castro. Salamat sa pag-monitor. Thank you gid sa pag-monitor, no? Sige. Las 7:55 na. Si Madam Rona Rihida Trava nakatutok man sa aton sini nga pagpangalangay. Action firing line. Kuan ko na si Matrion makaksyon. Okay, sige. Kuan ko na si Action Dale Salazar sa patrol si Matrion. Check ko man tong aksidente sini gabi basi pwede lang maulayhon Action Dale bla. Ang aksidente nga nagluntad sini nga gabi diri sa Bacolod kag iban pa nga mga balita nga natipon sa aton sini nga patrol subong iyang nga gabi. Action firing line. Ang balita ng Action Dale dulong sa aton sa D3 Biodugang proteksyon sa kaugalingon. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Action Dale, may gabi. Action Bright kung madumduman na Mayo 25 sang aga sang nagpa-blatter Action Brian si Romel Lapore sa position number 8
nga ginalagaging kastigo ni Action Bray sa iya sining amo no nagatabuan si sa kalitsyon ng isa ka police action Brian na pagka-gabi Action Bray mayroon sang insidente nga natabo nga involvado ining complainant Action Brian kay magluwas sa iya may duwa pag siya ka mga himata Action Brian nga ginlampusana sang matiga nga pagay rason ngayon sila ang ginpangdala sa hospital pero karon stable naman ang kondisyon kag nakagwa na Action Brian sa hospital. Ang mga biktima Action Brian ginklalang Sanday Romela Lapore amo ni siya ang nagreklamo nga ginkastigo sang police Action Brian nga si Staff Sergeant Ferdy Vinyas Action Brian. Biktima man sang pagpanglampos sa matigang nga bagay ang tiyo nga si Johnny Lapore kag ang bayaw si Action Bray nga si Ray Galliem. Ini sila residente sang Purok Minuswagon barangay Singkang Airport Ciudad sa Bacolod Action Brian na. According kay Police Major Jolly Puertong Hepe sang Police Station number 8 Action Brian around 11:30 PM sang Mayo 25 sang mayara sang isa ka lalaki Action Brian nga nagapanglampos sa gate sining balay sa mga biktima dira sa area sang Singkang Airport Action Bray ginsaruso sang ido no ining suspect naging kilala kay GM Oliveros sa 24 anyos kag residente man sang amo nga puro kag barangay Action Brian nga allegedly nagmaoy kuno bagod na kainom no sang makaulubog nga limnon pero according diri kay Sir Puerto sang nabatian nila Action Brian nga nagalinagabong ang ila sining nga gate dito nagwa ang tiyo ang bayaw kag ining si Romel Lapore Action Brian kag dito gin panglampusan sila allegedly sang matiga nga bagay Action Brian. Hindi ma-identify ni Sir Puerto kung ano nga butang ang gingamit sang suspect na si GM Oliveros. Natiiban nila sa Action Brian, maigo sa ulo, ginpangtahi. Ining nagreklamo against sa Police Action Brian, nagkalatang-tang ni kanong siling onto. Bangod sa sining paglampos no sang matiga nga bagay. Ang iya sining sagang hamo ang naigo pero outpatient ini sila ka sa corona kag mayara sang medical certificate Action Brian amo no panglampusan sila sining suspectado Action Brian. So ang natabo according kay Sir Puerto mag-file ini sila sang kaso nga physical injury batok sa suspect nga ilang man ang tupad balay kag karon Action Brian wala may baluan kundi rin nga whereabout kundi rin siya nanago pero based sa monitoring sa police station number 8 dito sa Action Brian panago sa may syudad sang Escalante no kay wala naman siya makitaan dira sa area sang barangay Singkang Airport ginalantaw ni Sir Puerto nga posible connected ang pagreklamo sang biktima Action Brian against sa pulis ining natabo. Kay kung basihan mo, according to Sir Puerto, sa record ng Police Station number 8, wala Action Bray sang mga pamahog o kung wala man sang kinagamo between sa biktima kag sining suspect nga si GM Oliveros Action Brian. Rason nga ti amo na siya nalantaw nga ang gulo no sang Police Station number 8 ining pagreklamo no ni Romel Lapore against kay Ferdy Vinyas Action Brian nga isa ka aktibo nga pulis. Kung madumduman mo May 25 sa ngaga ang allegation is ginkastigo no si Romela Flores ang pulis pero pagkahapon nagpagwasang statement ining Police Action Brian nga wala maging kastigo gindinay niya kundi ginsumbag lamang bangon sining na-delay nga pagluto sa lechon Action Brian. So amo na siya ang update and development kasang aga nagpablato ning biktima and then pagkagabi no amo tong natabo ang paglampos sa iya kag duwa niya ka maghimata dira sa area sang barangay Singkang Airport. Action Dale. Yes, pasensya lang gamay suliton ko lang. Pagkagabi sang ginpanglampusan to sila sino ganing presensya gin nga suspect ginatudlo didto? Amo ni Action Bray si GM Oliveros. Ang spelling sini is JHE-EM. GM. Hindi niya JM, kundi GM Oliveros, 34 years old.
Draman sa area sang Singkang Airport action na Brian. Ano ayhan ang iya Pati sining ano man? Ano ayhan ang iya sining ining suspect na tudlo? Ano yang connection niya sini sa kay Vinyas man? Iya, action Brian. Sa karon ang ginalantaw sang kapulisan. Kay kun basihan action Brian, wala gid sang anuman nga record nga may arasang mga old grudges ining suspect na si GM Oliveros kag ining maghimata nga tatlo action Brian nga ti isa diri sa mga napilasan sa sag-ang nagkalataktak ang unto amo ni si Romela Pore action Brian nga nagreklamo against kay Vinyas action Brian. Pero te ining mga biktima daw gadudagin man sila nga may relasyon ining pagkastigo sila sang aga man to nga pagkastigo sang pulis ining kay Lapore. Amo pa action Brian ang wala na pa may baluan kung bala ano ni posible connected pero amo na siya ang ginalantaw sang police station number 8 action Brian ngiti amo ni siya no ang paglampo sila sang matig-ang nga bagay. It's either action Brian martilyo, bato or anything amo na sang hambal ni Sir Puerto nga ti hindi niya ma-specify kung ano gid nga butang ang ginusar sang suspect para action Brian sining paghampak sining tiyo no bayaw kag ining si Romel Lapore action Brian. Kon mo nagkalatangtang mga unto iya por tema no nga paghanot no. Kasi tubo to. Iya action Brian. Actually may ginsend ko dira nga litrato no. Amo na siya ang isa sa mga biktima action Brian no. Sa tatlo kay may ari diri sang himata ni action Brian nga nagpost sang litrato. Ati amo na gindala sila sa hospital kag amo na ang ila siningan nadangatan action Brian. Actually kay nati amo na ginatipon ang mga information affidavit kay sa Monday amo na pagpasaka sang kaso action Brian nga physical injury against kay GM Oliveros. Hindi man ni basta-basta mga pilas na agom nila, ipang bandage ng mga ulo nila ho. Puro tigli Iya action Brian nga tinera sa sang medical certificate nga nagapamatod action Brian naging paglampusan sila sang matiga nga bagay kag kinahanglan sang pila ka adlaw nga magpahuway para gid magayo ining mga ginpangangko nila action Brian nga mga injury sa ila sini nga lawas. Sige. Ano ang tingog ni Police Major Johnny Puerto ang hepe sa Police Station number 8. Wala sa mga kastiguan na napusanan sa pag-ang ripong siya. Sang Pecha 25, sang mga alas 11:30 sang gabi. Tiyo ni siya kag ang bayaw ya ang nalampusan. Bali, ang suspect daw ang balmaoy. Ginampusan ang ilagate, amo na ang idol sa Ruso. Mga alas 11:30. Ti, amo to nga nagwa tong tiyo ya kag ang bayaw ya. Amo na Tapos nagwa man siya, amo na nalampusan sila. Kami nanago kasi dulang gatong suspect. Bali din sila ginom-inom, sir? Wala ginom-inom, ara sa balay nila Nagwa na sila kay anong gaido mo, ilagay. Daw gin habuyan? Ginlampusan ang gate nila. Tapos amo to nagwa sila? Nagwa tong tiyo kang bayaw ya mo na nagwa man siya. May tao ito nga ulat sa gwa. Pero siya lang ang ginampusan, sir? Tatlo sila ginampusan. Bali tatlo man silang wounded, ang injured? Tatlo man sila injury. Oo. Dini gani ang exact location nila, sir, sa natabong incident? Sa Purok Minus Wagon, sa Barangay Singkang. Tapos ang suspect, sir, may identity na, sir? Oo, sir. Kasubong nagkwalapit-abit sa Monday na i-file ang kaso. Oo. Sino galing name ka suspect, sir? GM Oliveros, Bali, taga-diin siya, sir? Taga-Draman, pagpalay nila. Anong rason niya, sir, nga ginampos sa Sir Rao? Wala, kay siya lang ito makasabat. Kay daw ang gulo, ang amon nga, siya kang gulo ni, daw may connection niya sa pagreklamo man sa isa. Okay. Pero hindi... wala man sila kuno kontrana, hindi man sila kontrana, hindi man sila grudges. Sila lagi natuyo sa kadamuon sa pamalay sa palipot. Action Brian na Matiano, si Sir Puerto, ang hepe sang police station number 8, hindi sila kontrahanay, wala sang record, tupad balay, and then pagkaaga mo tong reklamo, and then pagkagabi natabo ining insidente Action Brian kung makita mo dala Action Brian sa litrato nga ginpost ang himata daw pila gini ka stitches ang sa ulo sa isa sa mga biktima, and then ginpost man niya sa social media ang litrato sining ginatudo nga suspect kasi GM Oliveros Action Brian. Grabing pilas ang ulo ng isa Action Daylo dogin lasa ka lang imo ya sa ispading niya ho. Vertis pa to dako sini nga pilas Action Day daw
takos-takos guro kuan ni ay pila ka tahi naman lapot guro pulo ka tahi ni ay sobra pa. Iya sa sumray man nagalalain man ang mga himata nga ti daw wala man nila ginapaabot gamot ang insidente no ti kumangita mo dira nagapamuyayaw ginapanawagan sa social media nga kung nahimo action na Brian nati magsungka action Brian hindi na magpanago kag magsungka no sa kapulisan no kay bisan nang ila mga himata action Brian friends man gani sa social media or Facebook no kay matagman ang suspect action Brian nga allegedly ginmartilyo no. Martilyo. Nakita mo dira do kay isog kanong mang martilyo sang ulo action Brian. Ti ano malay imagine mo na hikapo mo lang ulong mo da sa action Dale bisan mapitkan mo lang na isang kamot mo da sakit na yung pang martilyo mag-igo sa ulo mo da. Grabe no. Burti. Kaya mo to nga action Brian do dulom na kuno mo sa area according ni Sir Puerto nga ti amo na una nga nagwa actually hining tiyo kag ang bayaw actually uli hinan action Brian nga nagwa ining si Romela Pore ang nagreklamo sa pulis pero ti amo to nagawlat sa ila sagwa ining suspect nga si GM Oliveros action Brian nga ginapatihan nagapanago dira sa may area sang syudad sang Escalante. Madakpan gini kiti nakilala na gid man kabay pa madakpan ini or basi luyag yung magsungka sabto niya ni ano giblang sala sining magpamilya nga ini no isa lang kaigo sa martilyo sa agtang mo kun ulo mo huya ka na yung magbangon action Dale maluhod kasi niya kita mo dula siya Action Firing Line. grabe nga pagdukdok sa ulo sang biktima ba hindi basta-basta yaho huya ka na ni magbugtaw action JM kung matamaan kasi ni mo ba na ano man nga tawag gid na minsan action Dale Yes, Action Bray. So, muna karoon ginahimo Action Bray, ginaasikaso sa kapulisan ang mga affidavit sa mga documents, lakit na din ebidensya ng medical certificate halin sa doktor nga nagapamatuod nga amo ni ang gindangatan sang tatlo ka mga biktima Action Bray kag sa Lunes sa siya ginapabot nga ma-file ang kasong physical injury against sa suspect na si GM Oliveros. Sige. Action Dale, update lang ko gamay sa aksidente. Kumusta to? Yes, sa accident action ride sa area sang Bangga Encarnacion sa may Barangay Bansilingan ang masanibla action ride nga ginabahang area no so siya nagluntad ang aksidente sa nga Bangga going sa UNRV nga lugar action Brian. So ang involved diri sa motorsiklo nga traveling from west to east na direction action Brian sa diri ka Toyota Revo action Brian nga from east direction maliko ni siya supposed to be sa isa dala ka Bangga sa may Bangga Encarnacion action Brian kag amo to no allegedly nabungguan sang motorsiklo action Brian ining Toyota Revo pero kaina ang allegation to sang driver sang Toyota Revo Action Brian nga si Jose Rene Gumban, 71 years old from Encarnacion Subdivision. According si Action Brian, nakaliko na siya sa Bangga and then hamoto no nadanlog ining driver sang motorsiklo kag ang lawas sang biktima Action Brian amuya ang nagtabog sa iya sining salakyan. Amo na yung allegation sang driver sang Toyota Revo samtang ang allegation naman sang upod Action Brian sining biktima nga si J. Carpentero residente sang Olivia 2 Barangay Granada Ciudad sa Bacolod nga nagareklamo ang biktima Action Brian nga natapakan kuno sang goma ang iya sining lawas pero according to kaina sa rescue no sang ambulance sang Barangay Bansilingan conscious ang biktima Action Brian kag magapaydalom sa pila ka examination para may baluan na kung ano gid ang lastro no siya sining lawas kag si Sir Canyon kaina ang investigator sang police station number 7 ginkuha ya man Action Brian ang duha ka bahin sang biktima kag sang involved man no nga salakyan kag ginpakuan sa number Action Brian for possible settlement no kag tikon basihan naton ang palihag sang driver sang Revo Toyota Action Brian nga wala siya kuno sang sala pero ang allegation sang biktima Action Brian nalapakan siya sang goma sining SUV no at depende na Action Brian ko ano mga development sila sining pagatubangay sa masunod nga semana pero karota lang conscious sining biktima nga si J. Carpentero legal ang edad from Oliva 2 Barangay Granada and Action Brian ano siya construction worker no papuli ini siya tani sa Barangay Granada
sang natabo ang aksidente samtang nagaulan-ulan kaina sang hapon. Mga update kag balita gikan sa patrol ang ka-aksyon niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang balita ng Aksyon Dale Salazar dulong sa aton sang D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Sige, hatagan ta sang pulis nga mo gid mag-imbestigar kag madakpan ining suspect nga ini nga nagpang martilyo iyahobaw daw matyagan mo ulos mga tao lansang Action Firing Line. Pwerte man no, sa pagka-grabe man yan. No? Kung may mga sala, abi, anong pulos ang aton barangay? No? Nagbuto kita gani barangay kapitan, barangay kagawad para makasettle da sa inyo kung may problema or pwede gani ipablatter sa pulis mo. No? Ipablatter sa pulis kag ikasuhan kung may sala ginman di kay labon dalon tas punto nga pagmartilyohon tenisla iya. Action Firing Line. Karon napilasan mo ni sila, nagkala hospital, suspect ka na, pangitaon ka na sa police, once nga ma-file ang kaso, dagdagan ka sang warrant of arrest, ding kagid abi manago abi. Action Firing Line. Dibla, hasta san o gid bi sa bilog mo nga kabuhi nga sagi kay mo panago, hindi kagid yak panago gid. Oo, saka kas bukid ina kung batunon ka man to sa bukid kay pagintindi naton ang mga New People's Army, hindi man asla magbaton Action Henry sa mga tao man nga may nangahimo nga sala nga katuntuhan sa syudad. Action Firing Line. Basi didto ka pa mauhay mauna nga maihawan. Na, subong guro mas mayo pagid nga sungka ka na lang kadto kas pulis, secure ka didto sulod ka sa prisuhan kag atubangon mo ning sala mo, no? Atubangon na sala kun ang mga balayran mo kag kung makagwa kagin man later on kay tiway man ni nagkalamatay, makapangayo ka pasensya sa iya kag maghinang panay ka mo. Action Firing Line. Amo man na ka simple no. Alas 8:12 na sa aton sini nga pagpangalagad makaksyon. Pagbalik na karon dugay, i-check naton diri kay kaina nagmeeting si Mayor elect, incoming Mayor sa Bacolod Albi Benitez kag ang grupo sa mga manunudlo diri sa syudad sa Bacolod. Ano ihan ang ila sini nga tupiko mga kaksyon. Action Firing Line. Ang nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang MyTC kag Xanton Plus Herbal Capsule. Si MyTC makaksyon na mamatud-an na sa mga eksperto nga may natural nga antihistamine properties kag si Xanton Plus Herbal Capsule naman puno sang anti-inflammatory. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! May kabilang sa kay Susan Astorias Rojo sang Kingdom sang Saudi Arabia. Thank you again. Ellen Panonce Ponce, baga monitor man. Salamat gid Inday, no? Thank you gid Inday. Jerry Limaco, may gabi Action Bray. Monitor lang kami di Pirmi Bangga Totong Felisa. Nida Balyote Olarte Araman sang Talisay. Salamat gid. Thank you gid. Si Jerome Villanueva Pacheco sang Paglaom Village. Jocelyn Lacson sang Charito Heights. Si Madam Jocelyn Mano na Hardinico malya alive and kicking pa ang Juan Negros back to back. Pagrit na lang ang 17K followers galia. Always watching. Salamat ginay. Okay, sige. Ang iban, aras dalom si Michelle Cordero. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight,
pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Firing line. Sige, las 8:26, Action Bray, monitor lang ko diya sa Bago City, si Yolanda Pasamante. Salamat, gid. Action Bray, kung si Pres Duterte ibutang dira sa drug czar, gusto gid na sang mga tawo nga wala nagahimo sang kamalamanahan diri sa Pilipinas. Action firing line. Pabor gid ko Action Bray kay para matapos kag mapapas ining illegal nga droga. Oo, sa aton diri nga palibot. Action firing line. Si Juliet Cabrestante naga-monitor man. Salamat gid ano sa pag-monitor mga kaksyon. Sige. Ang iban pakaronanta, check na to ni Anay kay kaina nag-meeting mga kaksyon no. Nag-meeting ang presidente sang mga manunudlo diri sa syudad sa Bacolod kay Mayor-elect nga mo iya si Mayor Albi Benitez mga kaksyon. Ano blang concern? Anong topiko? Anong ilang sining agenda nga ginistoryahan? Action firing line. Oo, ang presidente sang Public Bacolod City Public School Teachers Federation nga amo si Mr. Richard Hilangre mga kaksyon. Ano ayhan? No, check nato nabi. Subong nga gabi, ano nga development ini? Ano ang mabulig sang bag-o nga alkalde sang syudad para sa aton sining nga mga manunudlo. Las 8:28 na sa aton sining nga pagpangalagad. Sige, check naton sining nga mga tiriyon kon yara na sa linya na ang aton sining nga bisita na. Oy may gabi lang dira gali naga-monitor sa mga utod naton ang mga Biligorio family. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Sir Richard Hilangre. Sir, good evening. Welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. May gabi Action Bray, kag sa tagpalamati sa Action Radio, may gabi sa inyo. Aha. Sir, nag-meeting ka mo with Mayor Albi Benitez. Anong concern, anong discussion nga naghitabo dito, sir? Okay, so we are very glad nga wala pa ganin nakapungko si forthcoming Mayor Albi Benitez. So he called for a meeting with a group of teachers. So gindiscusan namon dito he was very frank nga ang iyagin pangako nga ikula increase will be materialized under his term. So medyo ulat-ulat lang uro ka proper time nga makapungko siya. Then we discuss also about the health concerns sa mga teachers bilang ati during ma-hospitalize ang ato ng mga teachers, so ginaagwanta na lang kung hindi lalatin, hindi sila sa hospital. So ang isa dito ka commitment niya nga he will study the PhilHealth nga kung paano ngayon lang may hospital na lang nga makasuludayon ang mga teachers na hindi na sila mag-uri sa mga we understand ng mga down payments or what may additional benefits sa mga teachers. So ginpamangkot siya man ang amon nga mutual aid kung anong ang amon nga ginapanagtagla sa amon mga teachers may mamasakit, may mapatay or what. So nakita yang daw ang 300 pesos nga voluntary namon nga ginaamot-amot. So sa ulihit niya guro para na lang naguro sa may matapatay mga kuan lang do death benefit na lang no. Gusto yagid ang health sang mga teachers
And then isa pa ka istoryahan namon, pamangkot na siya kung anong status sa mga teacher sa Ilabalay. So ang ako ng mga upod ng mga teacher answered back majority of the teachers have no houses of their own. So nag-commit si forthcoming Mayor Albi Benitez nga he will go to Malacanang to confer with the forthcoming national officials kung paano mabuligan ang mga teachers nga most probably would create again the teachers village. And understand nga ang iyang fathers ang una sa time ni President Marcos sa bless project na daw nagakuan sa mga balay para sa mga bumuluyo, no? Bao mayo gid. Mayo ni nga laban sa atong mga teachers labi na gid sa mga bago mga teachers nga pang-arkila lang. So this is a big opportunity kung matigayon ni forthcoming Mayor Albi Benitez. And then ang isa dito niya ka concern ang education. We told him during the time of COVID online kabalo naman na siya, no? So this coming school year we will be blended ang blended may face to face, may yara man nga online. So ipakita niya sa amon sa 2011 naka-implement na siya gali isang project na daw LED smart board lang ang mga lessons sa Victorias. Ara na niya sa smart board, the blackboard, no? So daw itumok-tumok lang sa estudyante ka mga teachers. So siling namon kung matigayon ini si Bacolod, that is a great help on the part of the teachers. Ay kung magkadto siya dira sa iyang classroom for example, no, kung galing kay kada school guro matamato no ni. Pagsulod dyan dire sa may smart board, ara na ng mga lessons niya, itumbok yun lang. Yung estudyante, pwede makatumok, kaleng kaya kung tanan magtumok kasi mga guba. Guba man. Badok, ibutang sila daw ma-high-tech abing pagtudlo na sa mga teachers naton, sir, ano? Tiyan mo na siya ng 2011, sila namon, tinako ng gurong advancement sini technology. So, dako ni nga bulig sa part sa teachers, kaya ang aton teachers sa mga nililigad, sang wala pa mga laptop, kabalakintol na yan sa ilang mga learning materials lang. Mga sa gamay pa kita, mga chart, ang lagi na bit-bit, no? So, subong niya, kung ara na dira, so bisan way na guro sila laptop para naman ang lesson ila lang guro buksan pag tiswabi ng ila pagtudlo. And then may upod makita nga teacher nga iyang concern niya about sa mga alos naton lang out of school youth nga do hindi mo na mapa-eskwela ya kinahuya na magkadto sa eskwelahan. So isa dito ka solusyon nga may ara na lang ang mobile abi nga do audio LED ban nga ginusarya man during election time, so willing siyang ipaulam ini nga tunan. Eksperimento abi no nga pagkadto dira na matipo ng mga out of school youth, mga community na lang lesson mismo. So willing ni si forthcoming Mayor Albi Benitez. Then kanako pag isang amon ng mga naistoryahan dito nga ulat-ulaton nga makatungkol siya kag iyagin niya nga patigyon ng mga project kag ang mga laptop or gadgets would just follow later on kung kanya naging mag-cluster na ginang iyang kawilingon sa City Hall Action Bayan. Bawda kadabo sang iya sini nga mga agenda to kaina, no? Kay diri palantadaan sa mga ang pinaka-the best dito ang pabahay program niya sa mga manunudlo. So diri sa Bacolod, sir, damo gid ta di nagarinta pa lang ang ibang ganit daw ay pagidya balay gasalig pa sa ginikanan, sir, no? So damo ginaya Action Bray, no, kag hindi malawlaw lang magbalay ka kay may mga kuha na siya, may mga down payments ng mga tag 50,000, 100,000 na support. Hindi na lawlaw ti mangungulam na yang aton mga teachers. Ano tagali dito nga na-discuss namon nga ti inhibaloy man kung anong kaimtangan sa mga payroll sa mga teachers. Hindi namon ti mga 90% up panagid ng 5,000 net take home pay. So ti ang yan to ya galing nga nga solusyon nga ti nang we will educate financially also our teachers. So liba si madugangan man sa mga kung ano pa ang benefits nga mahatag man sa syudad sa aton.
Ang ikula sir namuno niya kung anong system. Pila gid ang ikula subong ninyo da sir So sa 2,000 a month. So ginabaton ni namon quarterly 6,000. So amo nang explain namon siya nga very important ang ikula kay 5,000 na lang ang net take home pay sa teachers. So ang ikulay ako intact. So ilagid na iya bilang daw madala pag nila sila nga matag-adlaw nga subsistence, no? So kung nga nag-commit siya nga dugangan yung ikula kay nakabuhi na sa sinayang pangako during election time. So and then that was the first time we have a meeting with the forthcoming mayor because I told him also nga we know that he is a billionaire businessman, no? Pero we observe that there is no stint of pride or whatsoever. Saying namon, what kind of discipline did you receive during your childhood? It is siyempre nabasit na mga corporal punishment. Hindi niya. Kaya no, ginahambalan ng sila parents, wala iya sa kitanay. So sa DepEd, meron pa na ginatawag natin ng capacity discipline. Nahambalan na so na catch up na nilang values na sila. Mayo gid ano. So kabay pa no ang ikula dako nga bulig bisi mahimo yan ni 3,000 o kon 4,000 parang quarterly ninyo mahimo nga butang tabi bisan mag 12,000. Kabay pa action dayo. Kaya nga aton mga teachers ginabalaman namon siya nga ang isa ka teacher. Mga 5 members of the family man ang correct no. Board, no? So pag gina-share pa na nila sa ilang mga estudyante man. So he listen attentively. Almost more than 1 hour kag kung wala sa may nag-abot ng isa pag ikabisita sige gid ang pamati sa aton action bay. Mayo gid ulat-ulaton taniya. Mayo gid to tanan gid pang mention mo mapuslan gid sa aton sini nga mga manunudlo, no? Speaking of ulayonon ko na lang ni sweldo ang balmon take home sang mga teachers ta 5,000. Subong ang mapungko gid nga laban-laban sa DepEd Secretary si Vice President Sara Duterte. Sir mo, so since before medyo gakasubo kita because nga ginpasakaan na sweldo ang mga soldiers naton, AFP naton, PNP kagiban pa nga nagauyat sa mas lutang. But ang ginkuhaan nila sang ila sini kinaalam nga mga manunudlo duway gin masapakan. Subong sir, anong gusto mo ipalabot abi sir sa kay Madam Sara Duterte abi basi pa man lang mabasahan nila sir? Okay, so luyag nato ni paabot sa forthcoming DepEd Secretary Madam Sara Duterte Carpio the salaries of the teachers right now are way below the poverty level. Kung poverty level nga ato na balanti according sa Ibon Data Bank mga sang 2012 pa na gani 1,200 a day, no? Grabe, no? So meaning our teachers should earn to be in poverty threshold at least 35,000 a month. So poverty threshold pa na. And then nangako man si President Digong increasean niya na way back 2016 pagpungko yung isang 10,000. Pero ang na-increase lang ulit lapit-lapit ng 5,000. So we hope the new DepEd Secretary will lobby DBM, Congress na there should be another standardization law na at least bisan poverty threshold na lang gid yang salaries ng teachers at mandated isang aton nga kuan mga NEDA abi no pag sang actual naton nga basket of goods abi nga ginabakal sang aton mga teachers nga para sa ilang prime commodities. Amon lang ina action para nga ang aton teachers nagkadlaw man tuwan si forthcoming mayor kay tinamon ting aton teacher daw galundon doon. Kay ang ka-reality kung hindi mo na makatch up ng poverty level nga supposedly salary sa teachers 5,000 na lang ang net company na ang kulang sina ihulam mo muna sa teachers. Kay ang aton mga teachers ang reality sina may mga ginapa-eskwela ina sila sa college and then kung single ka, you are owned by your siblings pag mga hinablos mo. So amo nang reality sa teachers
gina-share nila ti amo na and then nang masubo dira akong gisati. Isa man dito nga istoryahan nga ti kun mag-evaluation ting teachers pa na kung kisa nagapakayo sila classroom. Sus, grabe, no? Kaya nabatian mga ni forthcoming Mayor Albi Benitez and then ang concern pagigili sa maskara. Nga kung magmaskara ati ang kunimo school ang matuunan dira do medyo tanan kamo ti mangita resources ti do additional burden sa parts ng teachers sa school. So ting iya lang to guro nga daw solution later on nga daw sa isa ka district ti isa ti daw amo man among practice po sa uliti basi maya kuan nga nang kung ano nga find ways nga ang teacher ya kag ang school hindi niya mangita ya sang dako nga budget na for the sake of celebration. Kag sa mga evaluation sa school nga ti papintahan mo at mangita ng teachers pag kung ano-ano pa nga mga pinanglanon. So kakatabo ni sa aton mga school kag not only in Bacolod but all over Philippines do mo ni practice naton dayang teachers kung wala na kung kulang ang kinanglanon sa school. Mga modules, makunano dira teachers yang nagapangita sang pamaagi. So hindi man ni guro amoya kay limbawa sa aton nga mga policeman kag military. Limbawa may padako ang kriminal ti alang-alang man ang balo mo nga mas sir why ko bala or what ambalo mo lang masulisit ti amo nga katabo sa aton teacher. Kung wala kaya sang gamit niya ti you will find for stakeholders ti do luya man alang man karon kay instead of focusing yourself sa pag-discuss ang lessons naglibo pag inuulo mo kung paano material. So salamat kita nga during the pandemic ning former administration ni Mayor Bing nag-support man kag ang aton nga DepEd nag-support man pero in spite of that kulang pa gid ang mga kinahanglanon naton action by. Bati mayo gid. Anyways, sir, congratulations sa inyo. At least before pa naman sa June 30 nga pagpungko sang bagong alkalde sang syudad may mga advanced ng information na napadangat nyo didto sa iya kag dasig na lang na kaysa mismo subong huna-huna na ni guro ko nang dapat gid nga mga tikang nga pagahimoan. Sir, salamat sa mga serbisyo. May gabi kag mabuhay ka, sir. God bless aton. Gabi kag good evening sa liwan. Yes, sir. Action Firing Line. Amo nang mayo nga liderato. No? Temprano pa nagpakig-angot na sa mga possible nga mga personalities kung bulig ang paghambalan. Sige, hulatin din sa Bacolod ni hulat-hulaton ko manigani naton ang pagpungko sang bag-ong alkalde. Kag sa mga nagdalalaog banda sa gwa sang Bacolod may mga bagong alkalde subong mo no nga ginpang shock ang ila mga pumuloyo kay nagkalapierde ang mga kingpin kung baga inablang inablang dugay na nga nagprolongko pinerde lang sa isang iglap. Action Firing Line. Diri sa Bacolod gini subong ho do pinabayan ding do pinabayan di ang traffic sa Bacolod kay do pila na lang kabilog enforcer naga-duty di. Action Firing Line. Las 8:44 ginendorso naton sa inyo mga ka-aksyon ang Zanton Plus Herbal Soap mga ka-aksyon. Basi ka problema kamo sa Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang May gabi lang sa kay Jinky Dialagdon. Ginagreet niya lang Mr. Arthur Villasor, Vanessa Mayo, Docmat Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla Cirila, Samar Aguilion, Buena Abaygar, Kindo and Sabiloga Pamilya. Diana Perez Araman, Merly Gonzaga nagamonitor man, God bless. Gilbert Luce, Evening Sumbray, shout out sa pamilya Luzada kag Luce sa Barangay Hawayan Silay City. Happy Fiesta buwas sa ilatanan. Salamat ak Sumbray halong, always keep safe and God bless. Salamat. Jose Mongcal Torilla Araman sa Binalbagan. Thank you, Gid. Si Juliet Cabristante. Salamat, Gid. Sige. Thank you, Mananay Ana Sinuro sa imo nga
care sa aton dire. Salamat gid. Siga. Las 8:45. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home, Action Brian Warden, Action Firing Line. Maayong gabi lang, Action Bri, kag sa tanan nga nagapamati sa Action Firing Line, patamiyo lang Francisco kag Josephine Sigondino, gapamati man na. Sige. Si amigo ta kuano naga-monitor man sa Sirimat Tinion, amigo ta
RB Sabaliero, no? Dira sa may Umarika kunho nagatutok man sa aton sini nga pagpangalagan. Action firing line. Si Gilbert Luce astig ka Lomaxon Braya pamain B. Joke lang Sige, salamat gid. Sige. Thank you gid tanan. Action firing line. Kagamay gabi action na Bray, matamyaw ko lang si Inday Erika kag Toto Lito diri sa may barangay Bata Bacolod nagapamati gid sa sini nga mga tiniyona. Gusto namon si Duterte gyapon ang arada kay para hindi na maguntat ang paglagas sa illegal nga droga. Action firing line. Sige, no? Oras na to na lang alang na gid may gabi lang kay Sir Jerry Limaco naga-monitor man. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa mga kaksyon, no? Ini naman sa Action na Brian Morden nagapasalamat gid kag salamat gid sa opportunity, no? Nga nakapungko kita diri sa Action Firing Line kag pakigbahin kita diri sa Action Radio Bacolod kag salamat gid mga kaksyon, no? Salamat kay Station Manager Action Nona Magbanwa, Action Rex Cantong, amon sining News Director, and the rest sang team diriya sang news kag admin kag sa drama department, sa technical kag sa mga IT experts na ton diri. Salamat gid sa tanan-tanan na. I would like to say tonight that this is my last episode, no? This is my last episode diri sa Action Firing Line mga kaksyon. And thank you so much for how many years ka nag-inupdanay kita every night. Kag kitaan kong inyo sining nga pag-upod gid sa akon diri kag pagsalig ninyo bilang anchorman sining masobra pila ka tuig kag mabugat nga sahi sang programa diri sa Action Firing Line. Action firing line. No, i-welcome na ninyo ang bag-o nga mangin program anchorman or mangin anchorman, no? Diri sa Action Firing Line sa Lunes. Kung sino man ina siya, surprise na sa inyo, no? Padayunan nyo lang sa pagpamati diri sa Action Radio Bacolod sa komprehensibo kag manami nga mga balita mga kaksyon. Salamat gid sa inyo tanan-tanan. Action firing line. Salamat gid Action Radio Bacolod sa management. Halin sa kay Sir JJ, Gio Campo, pakadto kay Station Manager Nona Magbanwa, nga gintangaan ako sang tinion diri nga nakapungko sa sining programa. Prangkang istorya, nagumpisa kita sa pinakanubo nga level sang trabaho naton bilang media practitioner hasta nga nakitaan kita sang management nga mayara kita sang capacity nga makapungko sining prestigiyoso yang programa kag hindi basta-basta ini nga programa ang Action Firing Line. But due to tawag naton due to handom kag mga damgo nga aton man gina paabot sa aton kagalingon kag handom sa aton kagalingon, each one of us we have our own tawag naton dream nga gusto naton malambot sa palaabotan. So si Action Brian Morden gusto lang mag-explore sang iya sining kagalingon to the other side sang iya sining trabaho being media practitioner, ang akon nga next nga work sa media mangyapon, sa media mangyapon, but di ko lang paghihambal tonight kung nanogin man, wait lang kamo. Pero thank you so much mga tagpalamati diri sa Action Firing Line with me. Tanan-tanan salamat gid. Diri ko gid nakita ng akon sining ikasarangman sa patag sang pagbalita mga kaksyon. Action Firing Line. Sa mga tao before nga medyo nalapakan ta sa aton sining pagpangalagad, I am very sorry. That's part of my obligation as a media practitioner to inform the public, and somehow naghatag kita our own opinion so that our listeners makahambal man sila nga tsakto man, may ara man sang negative nga mga outcome sa akon sining mga komentaryo, pero more on positive reactions. So kung may negative, may positive gid ina. That's part of our life diri sa kalibutan nga maghatag sang mga reaction nga kaangay sina. Action Firing Line. Thank you so much Action Radio Bacolod. Padayon Action Radio Bacolod. Salamat Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Brian Morden. Action Firing Line.